You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RPG 100.5 FM, Radyo Himbay. Abyan mayo nga aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginapatuhoy ini nga aton nga programa dira sa Hinubaan, sa San Jose, Sipalay City, Kaliling Kawayan, Gilhungan Kawayan, Mulubulo Kawayan, Tapi Kabankalan City, Bantayan B Kabankalan City, sa Daan Banwa, Kabangkalan City, kag sa Kamingawan, Kabangkalan City. Initanan, dira sa Ilonggo speaking nga bahin sang Negros Occidental. Kag kabay abyan, may mabaton ikaw nga pagpakamayo o kondiksyon sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Pero kung ikaw wala pa sang kaangtanan sa Dios pinagi sa imong paginulsol sa imong mga sala, kag pagsalig sa kay Ginong Hesus. Kabay pakuntani imo hangpon ang maayong balita. Ang maayong balita amo nga si Ginong Hesus, Dios ni siya nga nagsulob sang unod, dugo, kag tulan. Agod nga pinaagi sa iya makita nimo ang hindi makita nga Dios. Kay siya man ang dagway sang hindi makita nga Dios. Ikadua, agod nga siya mangin imo modelo o kon ehemplo kung paano magkabuhi nga may pagsalig kag may pagsalig dira sa Dios. Kag ikatatlo, si Ginong Hesus nagsulob ni siya sang unod kag dugo agod nga siya mangin sakripisyo, mangin halad subong nga bayad sa imo kag akon nga sala. Kaginbaton bala sang amay ang iyang nga halad? Oo. Kay bisan sa pagkamatod siya namatay, ginlubong, pero sa ikatatlo nga adlaw siling sang balaan kasulatan, siya nabanhaw. Kag ang iya pagkabanhaw, bahin yadto sa gitawag naton plano o kon propesiya sang aton Dios nga amay. Busa abyan, ang manluluwas nga si Ginong Hesukristo, nahimo siya nga taytay, halin sa Dios, padulong sa makasasala nga tao. Hindi bala nga nagsiling man si Ginong Hesus, ako, amo, ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Walay bisan sino nga makakadto dito sa amay, kung hindi paagi sa akon, suno sa ginhambal ni Ginong Hesus sa 1:14, versikulo 6. Kag kung ikaw nahimo na nga Kristohanon, kinahanglan nga magkabuhi ikaw nga dira sa kamatuuran, nga may integridad, magkabuhi nga maminatud-on, sincero, may ginatawag tampad, nga pagpakigbagay sa mga tao, kay ikaw tampad nga daan dira sa Dios. Ginhambalan diri nakon sa akon Facebook live segments ang ginatawag betrayal o kon ang pagtraidor. Ang pagtraidor sang tao sa Dios. Ang pagtraidor sa Dios kabuhi ni Judas Iscariote. Pero ikaw kag ako subong nga mga makasasala.
in one way or another, kita nagbetray man sa Diyos. Siling sa Proverbs 3:3, never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them deep within your heart. Ginhambal diri sang nagsulat sini sa Proverbs si King Solomon, hindi magbiya ang kalulo kag ang kamatuoran sa imo, ihigot sila palibot sa imo liog, isulat sila sa tapi-tapi sang imo tagipusoon. So, importante ang ginatawag pagdumdum sa aton loyalty, sa aton gugma, kag sa aton pagkamalulot, aton kaluoy, ang aton kalulo sa aton kabuhi. Ining love, loyalty, and kindness, nagkinahanglan nga aton ini praktison sa aton nga kabuhi. Kaangay sang bisan ano nga bagay nga gusto naton pagabuhaton. Wala ini nagaabot sa aton sa natural lang nga paagi. Ining gugma, ining pagkamaminatud-on o kon loyalty, kag ang pagkamaayo, kindness, nagakinanglan nga aton ini praktison sa aton kabuhi. Kay the more you practice, the better you will become, and the more you will enjoy watching others benefit from your loving actions. Kung sige kita practice, pareho sinang gugma, loyalty, kag kindness, inang pagka-loving, ang pagka-loyal, kag ang pagka-kind, ang pagkamaayo, manginbahay na sa aton kabuhi. Kag hindi na ina makuha, kay ato naman gin practice. Siling sa Mateo 7, versikulo 12, busa ang tanan nga butang nga buot ninyo nga himuon sang mga tao sa inyo, himua man ninyo sa ila. Kay amo ini ang kasuguan kag ang mga manalagna. Kung sa aton pa ang ginsulat ni Moses nga Torah, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, kag ang mga manalagna, ginsulat nila ni Haring David, ni Solomon, dira sa kay Job, padulong diri sa kay Malakias. Kung imo inipugaon abyan, so to speak, imo sumahon ini, nagakaulugan ining do unto others as you wish others would do unto you. Amoy na ang golden rule. Love God, love your neighbor as you love yourself. So, isa sa mga bagay nga dapat naton hangpon abyan, amo ang pag-practice ining golden rule. Kay hindi man ta gusto nga traidoran kita, busa hindi kita magtraidor sa iban. Siling sa Proverbs 11:13, ang nagalibod-libod subong nga malibakon, nagapahayag sang mga tinago. Apang ang matutom sing espiritu, nagatago sang butang. A gossip goes around telling secrets, but those who are trustworthy can keep a confidence. May mga ginsugid bala sa imo nga siling kita-kita lang ni, kag nga tungod sina wala nimo ginsugid sa iban. Ikaw matutom nga klase sang abyan. Sa Proverbs 25:18, nagasiling pagid ang balaan nga kasulatan, ang tao nga nagasaksi sing di matuod batok sa iya isikataw, isa ka maso kag espada kag baslay nga mataliwis. Amoy nang importante ang ginatawag naton pagkamatinud-anon. Never lie or gossip about others because you always betray someone's trust. Kung imo ipanugid-sugid ang mga sekreto
sang iban nga mga tao. Sa aton nga pagkabuhi, no, importante ang ginatawag naton pagtago sa mga sekreto sang iban. Kay that is one way of showing your loyalty, your love, and your being a man and woman of integrity. Inang loyalty kahulugan, no matter what happens around us or between us, there is no fear, doubt, or hurt that can make me turn my back on you. Talagsa na lang na, no, ng mga tao nga may loyalty, nga may tinindugan sa ila mga saad, kag sa ila mga promisa. Kung ang loyalty, ara sa aton, ang aton relasyon sa aton isigkatao, sa aton mga abyan, sigurado, solido, kag ang kaygayunan nga magtraidor, mas linaton slim, no? Thin o kung wala sang kaygayunan, kag kita magtraidor sa iban nga mga tao. So sa sini nga bahin sang aton nga pagtuon, sining kamatuoran na nungod sa betrayal. Kinanglan aton lang praktison ang gugma, ang loyalty, ang kindness, agod aton malikawan ang hindi maayo nga batasan sa pagbetray sa iban nga mga tao. Diyos nga balaan amay namon. Tudloy kami nga mangin mapinugnanon sa amon mga malain nga mga handom, hambalanon, balatyagon, kag mga buhat. Tudloy kami nga mangin sinsiro, kag nga hindi kami magsikway sa amon mga abyan. Kay una gid, kami matutom gid sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat sa mga Amen. Kabyanan. Salamat gid mga kabyanan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Kabay ang Dios magapakamayo sa inyo nga tanan. Sa kay Grace Iliher, no? Brother Mulabin, damo manggali ka mo. Mercy Batakulin, Jamie Perez Famoso, good morning mandira sa imo. Susie Novero, good morning. Joem Sala, Salomon, thank you gid sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Dugay-dugay ang aton nga Cebuano Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Madamo gid nga salamat. No greater love is known, no greater love is shown than when one lays his life down for a friend. But Jesus died for me when I was his enemy. A love like this I cannot comprehend. He gave himself to pay a debt I could not pay. When I was lost, he gave him. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus
Son, give thanks with a great Playing